balita sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 15, tuig 2019, o kun 20. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon and Defensor. Kagaron para sa aton mga headlines sa balita lokal, awol nga pulis patay matapos ginluthang. Menor de edad dakop sa buy-bust operations sa Police Station No. 2. Sa mga nagapangunang nga balita national, Locsin, hindi pabor sa travel ban sa Singapore. Pal magabalik sang ila biyahe pakadto kag pabalik sa Taiwan umpisa Pebrero 21. Sa Balitian International, Japanese national gin-diagnose nga may COVID-19 matapos nakabisita sa Hawaii. Kag sa aton balita sports, Kai Soto natubang na si Toronto Raptors Pascal Siakam sa NBA basketball camp. Sa Balita Entertainment, fans ginkilig sa last Valentine's post ng Angel Locsin kag Neil Arce. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Detalye sa mga nagpangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang absent without official leave akon awol nga pulis matapos ginluthang sa Dalan Burgos Circumferential, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod, mga alas 4 subong nga hapon Sabado. Ang napatay ginkilala kay Patrolman Eric Alcosaba nga gin-assign sadto sa Mindanao matapos ginlakip ang ngalan sa supplemental affidavit sang sadto anay self-confessed drug bagman nga si Ricky Sereño.
Sunod kay Major Renante Humukan, ang hepe sa Police Station No. 4, halin sa fast food chain sa Alcosaba, kag pagwa sini, nag-abot man ang mga sospetsado dalaluthang sa iya sa makapila ka beses, base man sa nakitaan nga mga basiyo sang wala pa na ibaluan nga bala sang armas luthang sa eksena sang insidente. Dugang pa ni Humukan, isa sa ila ginatutukan sa karon ang mga assignment sadto ni Alcosaba nga mahimo maangot sa insidente. Angot man sa mga balita, ginbolgar naman sa isang nagatrabaho sa fast food chain, ginkana ni Patrolman Eric Alcosaba, nga duha ka persona ang nagluthang sa biktima. Sa interview sa Aksyon radyo sa witness, isa ka SUV nga puti ang ginsakyan sang ginaligar apat ka mga suspetsado, sa diin duha ang iya nakitaan nga nagpanaog nga pareho tanan may tabon ang nawong. Dugang pa sang witness, matapos ang insidente pakadto sa Burgos ang direksyon sa mga suspetsado. Samtang may kapinsad 19 naman ka markings ang nakitaan sa eksena sang insidente, kag may nakitaan nga agi sang bala mismo sa salakyan ni Alcosaba. Sa iba niya balita lokal, arestado ang isa ka minor de edad sa bypass operation nga ginpatigayon sa Police Station No. 2, Los 3:50 sang hapon sa San Juan Street, Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Tungod nga wala ginhingadlan ang minor de edad nga isa ka 16 anyos nga isa ka lalaki kag residente sang Purok Masagana sa uman nga barangay kag syudad. Nakuha sa sospetsado ang siyam tanan ka sachet sa nga ginasospetsuhan shabu nga may kabugaton nga 5 ka gramo balor 50,000 pesos kag iban pa nga mga drug paraphernalias. Ang minor de edad ang yara karon sa kustodiya sang Social Development Center. Sa iban pa nga balita lokal, nasapwa naman nga ang nagaangkas o kung nagakaagnas nga bangkay sa isa ka 39 anyos nga lalaki sa kilid sang fish pond sa barangay Langub, syudad sang Escalante kahapon sang hapon. Ang napatayang ginkilala kay Paquito Onot Jr., 39 anyos, kag residente sang sitio Luis 1, barangay Alimango sa amuman nga syudad. Sa investigasyon sa mga kapulisan, nagtinguha nga makatabok sa suba ang napatay, apang hinali na lang ginatake sa iya masakit kag ginanod kag nalumos. Naibalawan nga ang napatay ang may balatian nga epilepsy. Sa bulig sa mga opisyalis ng barangay kag mga volunteer group, gilayon man nga na-retrieve ang bangkay sang napatay. Sa iba niya balita lokal, natala ang Provincial Veterinary Office sa magarekomendar sa Hog Raisers Association kung pilang padya nga ila ihatag sa kung sino ang makahatag sang impormasyon o kung makatudlo kung may nahibaluan nga illegal nga nagapasulod sa pork and pork products sa Negros Occidental gikan sa mga lugar nga apektado sa African swine fever. Sunod kay Dr. Renante de Sena, basihan nila sa padya amo ang kabugaton o kung ano ka matuod ang impormasyon nga ila mahatag. Dugang pa ni de Sena, ang padya ang magagikan sa asosasyon kag sila lamang ang magarekomendar. Sa karon, padayon pa nga naga-supply ang probinsya sa mga kaiping nga rehiyon kag lugar nga apektado na sang ASF. Ginainganyo man ni de Sena ang mga backyard racers nga mag-swine fattening bangod kulang sa karon ang ginasupply sa probinsya sang Cebu. Ginaprepara naman sa karon sa Provincial Veterinary Office ang project proposal angot sa ginaduso nga pagproseso sang beef sa Negros, partikular sa syudad sang Bago. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, ini nga proposal ang nalakip sa Annual Investment Plan nga ginpresentar sa Provincial Development Council meeting sa tuyo nga mag-develop sang Negros beef nga posible masupply sa dalagko nga mga korporasyon. Dugang pa ni de Sena, naghulat na lang sila sang 20 milyones pesos nga pondo agud maumpisahan na renovate ang slaughterhouse sa Bago kag pagbutang sang meat processing kag cold storage agud malambot ang quality product. Palayag ni de Sena, ginpili ang syudad sang Bago bangod madamo sang baka sa Southern Negros kag malapit ini sa mga puerto kag paluparan kung posible na isupply ang produkto sa iban nga rehiyon. Palayag ni de Sena, kung mapatuman na ang mga proyekto, dako ang mabulig sini sa mga manugsagod sang baka sa Negros. Danan nga barangay sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang nag-apply agud maging drug cleared barangay ang napaidalom na sa on-site validation sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Sunod kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, 46 ka mga barangay sa Negros Occidental kag 14 naman sa syudad sa Bacolod ang napadulungan na sa mga personnel sa PDEA kag nagpatigayon sang validation kag interview sa mga drug surrenderies kag mga opisyales sang barangay.
Sa assessment ni Gomez, may ara sa nga mga barangay nga may initial nga validation pa lamang nga diskwalipikado na bangod sa kadamuon sa mga drug personalities kag kakulang sang record. Apan nagpahayag si Gomez nga hulaton nila ang Pebrero 20, isa ka semana antes ang gintalana sa nga oversight committee deliberation agud makompleto sa mga barangay ang mga requirements kag mahimo ang ginrekomendar nga mga tikang sang PDEA. Sa katapusan nga balita lokal, natala naman nga magapatigan sang orientation ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod sa mga Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS sa 61 ka mga barangay sa syudad sang Bacolod sa palabuton nga Lunes, Pebrero 17. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, ining orientation ang kabahin sa ginpatuman nga mando sang DILG angot sa preventive measures nga ginahimo sang gobyerno batok sa Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19. Dugang pa ni Vargas, 5 ka mga representante gikan sa 61 ka mga barangay ang magapakigbahin sa among orientation sa diin pagapamunuan sang tagsa ka mga natungdan nga mga punong barangay. Ang meeting ang mag-umpisa 1:05 sang hapon sa bahin sang Masker Hall sa New Government Center. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal.
Hindi suportado ni Philippine Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang ideya nga pagpatuman sa travel ban sa Singapore bangod sa pandam sa coronavirus disease 19 ukon COVID-19. Kag ginsister nga ginahimo sa nasambit nga pungsod ang tanan agud nga mapunggan ang paglaptas ng virus. Gin-post ni Locsin ang iya pagpamalabag sa iya personal na Twitter account. Ang Singapore ang mayara sang 58 ka mga nagkompirmar nga COVID-19 nga mga pasyente, 711 ka kaso ang nagnegatibo, 15 ang gin-discharge, kag 82 naman ang may pending nga test result. Una diri ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga magapagawa siya sang assessment sa Interagency Task Force angot sa posible travel ban sa Singapore. Balik naman ang biyahe sa Philippine Airlines sa pabalik kag padulong sa Taiwan umpisa Pebrero 21, 2020 matapos nga kakasang gobyerno ang travel ban nga ginpatuman bangod sa COVID-19. Sa payag sang PAL, mag-operate na sila sang biyahe padulong kag pabalik sa Taipei Taoyuan International Airport. Sunod sa kompanya ang mga flights ang posible kada Lunes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo umpisa Pebrero 21. Samtang nag-anunsyo man ang Cebu Pacific Airlines nga balik man sila sa biyahe padulong sa mga pungsod, umpisa naman sa Pebrero 17. Base sa kompanya, ilan na ginpabalo ang ilang mga pasahero, paagi man sa contact details nga ginhatag sa ilang nga booking. Abiso nila sa mga pasahero nga i-check ang status ng booking sa website, agod malikawan ang anuman nga aberya. Sa ibang pang balita, national, nadugangan pa ang kadamuon sa mga person under investigation ukon PUI nga posible apektado sa coronavirus disease ukon COVID-19. Sa ulihi nga record sa Department of Health last Jasang aga, may kabilugan nga 487 ka mga PUIs ang na-record sa pungsod. Sa nasambit nga kadamuon, 154 ang nagapabilin pa sa hospital, samtang 330 naman ang discharge na. Pinakadamo ang na-record ng PUI sa National Capital Region nga mayara sang 85 ang na-admit ng mga PUIs kag 69 naman ang na-discharge. Nagsunod diri ang Central Luzon nga may napulo ka mga admitted nga PUIs samtang 46 naman ang na-discharge. Ginpahayag naman sang DOH nga nagapabilin nga 3 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Detalya sa aton na balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos lamang sa mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian.
Pasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Ang ini nga balitang dulon sa inyo sang DTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugli ang pag-inom sang DTX 500, kaya ang DTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo atay. Ini man ang nagabulig panubo sang imo blood sugar, bangod sang organic compound nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, make sure nga mag-inom sang DTX 500 sa kada adlaw. Mas nami ni Paris sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, tap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita International, ginumpisa na sang health authorities sa Hawaii ang pagpangita sa sinuman nga naka-close contact sa Japanese tourist nga nagmasakit sa isla sang Oahu kag nagpositibo sa panibag-o nga coronavirus pagkatapos makabalik sa Japan. Ang kasong nagwa sa publiko kasunod sa news conference nga ginpatigayan ni Honolulu Governor David Ige kag sa mga senior state official nga nagpahayag nga ang lalaki nga ginausisa
ang ginapatihan na infect sa Japan antes pa man nagbiyahe pakadto sa Hawaii. Ang pagkangkop sa mga opisyal ginbase sa 14 dias nga incubation period sang virus, kag ang kamaturan nga ang nasambit nga lalaki nagbatsyag na sang sintomas wala pa sa isa ka semana halin sa nag-abot ini sa Hawaii. Sunod sa mga opisyal, ang pasyente kag ang iya asawa nagbisita sa island of Maui halin Enero 21 tubtob Pebrero 3 pagkatapos nagbiyahe pakadto sa Oahu. Sa diin dito sila nagtiner tubtob Pebrero 7 ang adlaw nga nagbiyahe sila pabalik sa Ilabalay sa Aichi Prefecture of Central Japan. Ginpahayag naman sang State Health Director nga si Dr. Bruce Anderson, wala sang senyales ang masakit ang lalaki tubtob nga nakalambot ini sa Oahu. Ang lugar kon sa diin nakaangkon siya sang cold-like respiratory symptoms apang wala sang hilanat. Kag sa aton balita sports, naatubang na ni Kai Soto si Toronto Raptors Pascal Siakam sa Basketball Without Borders Global Camp sa Chicago. Ginpost ni Soto ang iya picture kaupod ang NBA All-Star o All-Star player sa iya sing Instagram account. Base sa post, madamo man sa nakakita nga maayo ang impresyon ni Siakam sa 17 anyos nga rising star sa patagisang basketball. Sa madumduman si Soto ang anay miyembro sa Ateneo de Manila University Blue Eagles kag lakip sa 64 ka mga lalaki kag babayi nga napilian nga maga-intra sa BWB camp. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpakilig sa aktres nga si Angel Locsin kag film producer niya nga fiancé nga si Neil Arce ang mga fans sa ila bayluhanay sang Valentine's Day post. Ini sa tunga sang ila pagpanghanda sa kasal nga natala na masunod nga tuig. Sa caption sa post ni Angel sa Instagram, iya ginbutang celebrating our last Valentine's Day as boyfriend and girlfriend. Samtang sa post naman ni Arce may caption ini nga last year I was here with my GF, this year I'm here with my fiancé. Kag next year and all the years after that, I will be here with my wife. Madumduman, gin-anunsyo sang duha ang ila plano nga magpakasal nagligan nga tuig 2019. Una ginpahayag sang aktres nga tutukan nila ni Arce ang ila kasal sini nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Kag mga ka-aksyon, inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita, dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Pebrero 15, tuig 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag ini naman sa Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting